Sa Good Vibes, handom sang isa ka 3-year-old nga makapapicture sa chopper. Pero sobra pa diri ang iya nga na-experience. Nakasakay siya mismo sa chopper sang Philippine Air Force. Yaring report ni Romeo Subaldo. Meet Captain Johan Lopez. Naka-red nga flight suit kay ready na magsakay sa Black Hawk aircraft sa Philippine Air Force. Ugaling, hindi pa bukas ang old airport sa Bacolod pag-abot nila sang Sunday. Gani, ginpakamaayos ang iya lola nga si Family Magbanwa nga magpasimpalad kadto sa Negros Occidental Police Provincial Office nga headquarters para hindi lang ma-disappoint ang bata kag makapapicture. Hi! Are you happy? Yes! Smile, smile! Like this one? Like that yung ano? Shirt it. There you go. Ang cute niya. Ang pensar anay nila, malas na nga adlaw. Nangin pa maagi para ma-experience ni Johan ang magsakay mismo sa nagalupad nga helicopter. Gin pabalik sila kay iupod sila sakay sa chopper halin sa headquarters padulong sa Old Airport sa bulig ni Lieutenant Colonel Rodel Pacordo. Thank you. Sir, ano punta ako na mamaya dito? Opo ma'am, mga 30 na, 1 Pwede PM naman po po, siguro. sir, no? Bakit gusto po ni sumakay? Sige po. Si Sir lang bahala kung ilan yung ipapasakay niya. Yay! Sir, thank you. Tapos doon na kami makita ng lolo. Okay, you are one of the luckiest. Thank you po. Kag, upod pa pati ang lola. Dream come true para kay Johan nga makasakay mismo sa choppers ng Air Force. Sulo pa sa lola, interesado gid ang bata sa helicopter kay may ihibalo na siya sa mga nagkalinlaing nga parte sini. Basi ini pa nang kuno ang panugod sa iya pagkapiloto sa palaabuton.